Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis yung iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Sa liwat ba yung gabi, kamusta naman mga parangan ng Buntag Palabati, Region Wide, mga palagag kita sa Rabilin, isa ka oras, 6 minutos karon nga adlaw, Huwebes, petsa 20. Ika-20 adlaw sa nakapadayon nga kasadyahan Maskara Festival diri sa may syudad sa Bacolod. Sa ato naman nga Christmas countdown, may nabiling pa kita nga bali si 66 Diaz antes ang Paskwa. Kag may nabiling pa kita nga bali si 73 Diaz. Maga-goodbye na sa aton, kamagapaalam sa aton ang tuig 2022. Ato naman nabiyabihon i-welcome ang tuig 2023. Huwebes naman nga pagpakalagad sa inyo sa ring nga palaton tunang sikiranda liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton sa ring nga mga correspondent sa pagdulong naman sa pinakaulihi. Labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blatter entry. Aton sa ring kapolisan, Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ato sa lima tagadulungan oras sa kagabiyon ng ato sa nga Patrol 1. Bravado Patrol kay napanaganabiyon sa pilakabahin sa probinsya. Dakbanwa sa Bacolod. Ato naman liwat ngay Mulsuhan. Ato naman liwat Bantayan. Amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Ano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Zel Minardo nga mga responder. Back to back sa aton nga piloto action ninyo, Bugina. Update sa pagbantay sa mga balita sa national, international. Breaking news, plus report, Jasin report, News Center. Tagsa ka Huwebes, upod nato ng Puwersa Aksyon Dale Salazar. Of na makita sa atong sining mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Oliver Pason.
Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad Sang Bago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacanas, ang batang suay sa Kirandan, ang inyong sinalagad. Ang inyong silang Gorman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ko sa labinini sa kaoras. 3 minutos nga pagpangalagad. Diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Sa aton nga mga Facebook lover nga nagasunod ka nagapamati nagalanta sa aton sila nga Facebook Live. Ang inyo sila nga greetings nagaanta na tsimpo kag ligwa. Hindi lagi tama kalaba, lip utalang kag palihog i-like gid. Pagkatapos i-share ang atong nga programa para everybody happy. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga ka-aksyon nato nga nagtaya sa STL, i-recap ta naman ang 3 ka draw kaina sa wala makabati kag wala makakuha sang resulta. Sa first, second kag third draw sa STL, i-recap ta na karon dugay-dugay. Resulta naman sang Lotto 649 kag 642. Lawagon taman karon na resulta para sa benepisyo sa mga nagataya sa Lotto. Thanks God. Nangin maayo ang lakat sang panahon karong gabi. Di pa matian sang aton sinimahal nga Ginoo. Ang halos pangamuyo guro sang tanan. Labi na gid ang mga negosyante naton sa mga festival site, sa mga nagarkila sang kiosko. Nagapangamuyo sila nga ining nabilin nga 4 kadlaw. Mangin paborable ang lakat sang panahon, mangin maayo ang tiyempo, bisan paano makabawi-bawi man ang mga negosyante, ilabi na ang mga nagarkila sang kiosko. Sa plaza kag NGC, ang kada buho sang kiosko 25,000. Starting buwas, Biyernes, Sabado, Domingo, 3 kagabi katapusan nga 3 kagabi sang Mascara Festival 21, 22, 23. Ang kutob sa mga kiosko, ang kada buho 5,000. Konsumahon mo 3 kadlaw sugod buwas 15,000 ang imo balaran. Ina sa kiosko pala na 3 kadlaw. Di kabay pa nga updan lang sang maayo nga lakat sang panahon. Puwerte subong ang bakbakanay sang pinubrahanay ka mga sponsor ka maskara. Ang mga daragko nga mga sound system, mga daragko nga mga stage dito halos na tapos na. Sa Dalan Lacson, halin gidiri sa may area sang paraad, area sang Capitolagon, or halin gidiri sa may Jollibee, Lacson, makadtog na to sa BS Aquino Drive, ara manimo sound system nga stage nga sa pagka dalagko kag sa pagkatunog sa ilang mga sound system. Manang mga sound system nga nagalabot sa may Lacson. Halin pa sa iban nga mga lugar sa Luzon. May ara sound system alin sa Pasay City. May ara sound system alin sa Manila. Ay purti nga mga sound system. At sa kudo malabog ang korason mo. Magalabay ka sa puwerte katunog ang sound system. At sa kudo lalabog ang mga tutuli sa dulunggam mo sa kabaskog sang ila sila nga sound system. Ay puwerte. Although nga ang iban may nagahingagaw pagid nga matapos-tapos. Kay iban wala pagid man kompleto ma-sit up mo. Pero ang halos ng mga sound system sa Lacson, daw halos kulo kompleto na set up na. Magluwas sa mga major sponsor ni Gurosang Mascara Festival ta.
Ang ibang tinagahingagaw gid nga matapos-tapos kay sugod buwas nga adlaw wala na sang salakyan nga makasulod sa dalan Lacson, ilabi na ang mga pribado nga salakyan. Laban-laban ko mag-close ng Lacson buwas sugod kung hindi alas 3, alas 4. Wala na sang salakyan nga mga pribado nga makasulod dira. Damo na ang halos sa balantayan santanan. Ang pagpangamuyo nga mangin maayo ang lakat sang panahon. Tugtala ni Lord buwas nga maayong panahon. Sigurado ko ti makabawi-bawi ang mga negosyante tay. Sabi nga dira sa may dalan Lacson. Di ko tara ka mo sa Lacson nagpamulya, hindi man yung pagkalimti ang GNG. Kung may mga grupo-grupo ka mo da, may mga ka-berks ka mo da nga daw mag-shot-shot kag mag-enjoy sa mga artista nga maabot sa Lacson. Gusto niya daw tulotawhay kag daw makaulo istorya ka mo, GNG na lang ka mo. GNG Resto Bar. Ara sa may Pudson sa 9th Street at tumangan lang sang PNB Lacson. Kita-kits kita dira. Buwas sa gabi. It's a date. Preparado naman ang GNG sa pagbaton sa mga bisita nga magalagaw sa dalan sang Lacson. Ay, puwerte. Damahuya, mantaba. Speaking of lakat sang panahon, pinaka-latest nga lakat sang panahon, Bagyo si Odette. Nagapadayon ang yasiling nga paghulag westward. Samtang mintinado ang iya sili Kabaskugon. Ang sentro ni Bagyo Odette aras kalayoon nga 650 kilometro east sang Basco, Batanes. May dala ining hangin 50 o may dala ining hangin nga 45 kilometro por hora malapit sa sentro kag may pagmulabadlos nagalabot sa 55 kilometro por hora. Westward sa ang yasiling nga hulag sa katasigon nga 15 kilometro por hora. Ang tropical cyclone wind signal number 1 ginabatak na sa Luzon sa lugar sang Batanes, Babuyan Island kag ang northern eastern portion sang mainland Cagayan, Santa Ana, Gonzaga. Ang bagyo nga si Odette gina-forecast nga magahulag sa west-southwestward hasta karon sa gabi o kon buwas sa aga. Kag ini siya ang mag-agi sa westward pakadto sa Luzon. Ang track forecast sang Pag-asa, ang sentro sang Bagyo Odette mag-aagi sa Babuyan Island, Batanes area. Buwas sa gabi o kon Sabado sang aga. Ang ining bagyo gina-forecast nga mag-exit o kon magagwa sa Philippine Area of Responsibility Sabado sang gabi o kon Domingo sang aga. Hopefully, ang pag-exit ni Bagyo Odette sa Philippine Area of Responsibility sa Sabado sang gabi o kon sa Domingo sang aga mamintinar lang ang lakat sang panahon nga hindi lang mag-ulan sa adlaw sang Biyernes buwas, Sabado kag Domingo. Ayos. So pamuyuan ta lang niya. Mag-exit na si Bagyo Odette. Ang pag-exit niya, paglabay sa Luzon area, hindi lang maka-apekto sa lakat sang panahon diri sa Western Visayas, particularmente sa 3 kadlaw nga nabilin sang Mascara Festival, Biyernes, Sabado, kag Domingo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo.
Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Nagabi nila kay Migo Cobra Bob Prancia. Ba, nagapaurok-urok na si Migo Cobra Bob Prancia. Sano ang plano mo, Toto Bob? Magdagalagaw sa Lacson? Agaras pare Robin, kag si Toto Neil Abordahe. Mga amigo tani sa LTO EB Magalona. Soki na sang aton sininga pala tuntunam, labi naging si Migo ta Bob Prancia. Ayos? Sige. Antes sa mga report nagikan sa aton sa mga correspondent, una-una na report sa aton sa mga Patrol 1, Bravado Patrol. Let's try to check sa signal ni Axon Zel Minardo. Diin ang yasiring nga destinasyon karon nga gabi. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Yari si Axon Zel Minardo sa Patrol Cell. Mayong gabi. Action Eric, good evening! Ba, din ka naman. Ano sa akin yung intro, wow? Di ka sabong. Eric, kasabong sa baybas. Ba, sabay? So daw nga, bako daw wala lang to ako ng intro, wow? Ay, baybas ka? Baybas ka pa? Sa body worn camera, Action Eric. Ah, okay. Baybas operation ka? Yes, ari sa may Singkang, barangay Singkang, Action Eric. Okay. So parga inventory naman. Yun na kaya anong ka unit na? PlayStation 8, Action Eric. Major Puerto. Ara di ganit sila sa bungo. So, isa di ka lalaki, no? Ang suspect sa Action Eric, nga nadakpan. So, dari sa may barangay Singka, Action Eric, mayo kay tida nagpabor man ang syempo mula subong. Gani? No? Kaya do ka okay man, mga bituon man. Pero ti medyo makitaan sa gidyapon nga do indigid sulo sa naaw biskan amo na ni oras Action Eric may araya times nga daan nga mo ni nga oras medyo masanag-sanag ang aton nga kalangitan pero Okay. sumunod medyo may gulugalom pamanggid Action Eric Di na sa Singkang inyong area sa may GR Torres? sa may Henrietta de Player Ah, Action Eric. Henrietta Village. Oo. Di kagina, dito sa may Dalan Lacson, pagbisita to sa Action Eric, no, ang mga stage dito sa live band, gani laga, bumakit, mo manada ka maobserbaran, imo nga, GNG, dapat gina sa imo nga daan ang bandada. Ang banda guro sa GNG, guro hindi gida sa tubangan, kiti iyan na da ka Malboro, sponsor mong. Oo. Ti ang ila da banda to hindi kay maggrosado gidya ka sila kami nga tunog although nga ti may mga sound system na sila pero siguro ang tunog do ari sa may lapit BPI bla bangko bla nga bakante da duara tang dako nga stage nga Yes, siguro kasi ti may mga artista dara tapos may labot na dako mga stage diri sa may kilid ka ERB bla sa call center bla. Oo, sa may South Road Capitol, amo na dira ang main stage dinila Action Eric. Ang dako-dako ginadira. Nga grandstand nga gintukod at ikagina nadala tapos siguro sa mga gabi kay pag labay to namon gina-install pa sa gyapon. Kaya ginagawa nila ni kay para buwasaga hindi na sila cobra kag buwasaga siguro or sa hapon i-close na gid totally ang Lacson na sang private yung mga salakyan makasulod eh. Correct gid. Kay kagina ginpasugtan pa no ang kay naman ko tiyan kay Police Captain Paul Vincent Pendon sa gabi lang yo. So depende pa na was Action Eric kay kung magasige pa sila gyapon na sini-install so pwede pa yaguro maka gwa sulod gyapon na masakyan pero so boss ang adlaw do i-close ginadaya no ang sa may dalan sang Lacson dra kag may 228 no ka mga personnel ang tiyo sinidra sang police station to nga nag-augment sini Action Eric Kaya mga ang task force commander da si Police Captain Paul Vincent Pindon. Yes, mayara si Police Captain Paul Vincent Pendon. Siya rin in charge ng security sa Lacson. Correct. No, kagati kagina sa pag-check naman sa may paglaom, no, gina-set naman sini ang mga stage, no, kag ang grandstand kasubong man ang sa may kung sa diin magahiwat sa isang arena dance competition na ginapangkayo na ni Action Eric kagina gin-deploy na ang 110 ka mga personnel man madara sa may area sang Paglaom Sports Complex Action Eric. Gani man kay mo nga gagingagaw gi sila.
Kagati kaginas, suno man kay attorney Pinky Ocampo, do may nag-abot. O kung may maabot, so wala tayo idea kung nakabot din man ang 125 sini ka PSG kay do meeting pato sila na regarding man sa gyapon sa security. So pwede may ara gyapon galing But silingon, may PSG rin din nagabot. Posible action Eric. Oo. Kay ti kaginamo to ang payag ni attorney Ocampo na daw may maabot din ang mga 125. So si laban-laban gid ang ginapaabot ni Labe o kung ang pag-abubuton nga presidente basi pa lang no nga Masiling ka nga PSG na, but silingon kung permado na nga mabot presidente gid. So wala man sila nakapagwa gid nga maabot action Eric, pero ti kung tan-awon ta nga may ginpadala na dibi nga PSG basi posible nga maabot gid kag si Vice President do ginalauman man no nga mag-abot the reaction Eric. Kahit last to ko na interview si Colonel Martir, sila siya nga tido laban-laban kung mag-abot yun, kasi wala pa kitang fix nga pizza pala. Correct. Wala gid sang fix nga sa sin action Eric no kagati for security man na hindi pa gid nila mambal kung saan o gid man. Pero ti ang gina-target gid nila tani nga maka-witness ni isang arena dance competition no sa highlights na sa isang Mascara sa October 23. So kagati ipaibalo ta lang by 10 AM do man ni ma-open na ang gate, no movement pagkalabot sa 2 PM. So ang paglaom may ara sang 9 ka exit kaga entrance no which is ang 5 sinadri action Eric na para sa salakyan nga access kag ang 4 is para sa mga kagaw sini nga mga tao. So subong action Eric no magapirmaan na kita kung mag-witness diri sa ilang nga bypass operation. Okay. Kay tinatapos na sini ang inventory. Nakaroon ang dugang sini nga detalye. No pero ti ang aton na reaction Eric no so far kay ginagin kamusta sa manang area sinisang Lacson action Eric no wala man sila sang mga insidento nga recorded nga angot gid bala sa mga sa ginang patigayon na sini action Eric nga Mascara Festival sa 20 days. So but sa na nakaloy ang mga na-maintain man sang aton nga kapolisan ang 1 to 20 days nga Mascara Festival. Wala sa mga major incident according kay Police Lieutenant Colonel Lesteliad ang ato sa nga Operation Chief Action Cell. Yes, wala gid action Eric. So ari diri subong ang kuan ta digambay balang nga pahayag ang aton suspect action Eric. Sige. If makasabak ini siya. Sa ilo ka sa bypass. Oo, sa bypass. Gabi yan nga mo pangalan. Ano? Se? Denver dyan? Taga din, kagad? Taga? Taga din? Taga Kalong-Kalong, dari sa Singkang, guys. Ano yung mubra? Bigya siya buhay. Tubay ka na nga dito. Bago pa lang? Mga pila pa lang kabulan? Simana pa lang. Pila na yung mo edad? 29. Yes, sa Denver dyan. Ano apelido gani? Garces. Denver dyan, Garces, Action, Eric. Ara sa igadala ng ilang bypass, adra siya natakpan? Yes, Action, Eric. Nadari gini ang ilang bypass operation. Ano na sa da ang higadala na kwan ng ano na da? Higadala ng Action, Eric. Waiting shed da? Yes, sa waiting shed. Bala sa may tabok sang simbahan. Okay. May kay wala ga ulan. Wala man, nagugiyon man. Gani, kasi kung ulan na, hindi ka perma ko, basta na ako waiting shit, ha? Wala man. Galing nga wala na may mga nailabay lang. Gani? Mga kapang shoot-shoot. Oo. But so far, may man kayo natigayo ng ilang operation sini. Oo. Ladring sa may Henrietta, Action Eric. Oo. Sa may Barangay Singkang. So wala sa obra, kagati mismo man siya halin nga. Wala niya obra na gusto. Mga sinimana pa naman ka na. Why lamisa lang station 8 kung nagaluhod ka na sa perma mo da ho? Galuluhod ka sa perma. Ano na di? Galuluhod ka na sa perma. Wag kita lamisa ka pulong kuan. Wala kay cowboy. Mga guba ang imo beauty. Ang dami ang miniskirt mo mas magisi ha. Wala bakod niya. Mo na ya, may naman bakod. Bakod mo. Oh. Dalambrihan eh. Bolambre. Hindi na hilo.
Ti subong ang iladri nga nakuha action Eric no 246 daw 8 ka sa shay sini nasa in different sizes na mga pila ni sir. Mga 25 grams estimated value o mga sobrahan mga 170 man. Mga 170,000 action Eric. No ang nakuha dire kay nga sa nasambit ng suspect action Eric na sa Dako-dako man gali. yes, dako gani. No, kay ti mag 5 grams siya sa nanang transaction Eric man nasamihan to ni is bulto na siya mag 5 grams. So dapat siniyo kag may apat pagid no ka mga gagmay sini nga sa siya ang nakuha diri sa mga suspect. No, so ti subong nga dal-on ni siya action Eric no sa may police station to kay i-process pa nila para ti siguro kay ti Bernes man was may opisina. So, base ingagaw nila, pasaka ini no, ako ni inquest ini ang kaso no, sa paglapas sili sa RA 9165. Section ano sa sir? 5 and 11. Section 5 and 11. Actually, pasaka sili nga kaso sa may suspectado. So, party action Eric, no, diri sa may ang mga areas bala no sa venue sini. Ti padayon no sa gyapon dira sa may abot gani panaad. May mga artista nga makadtotugwa sa may ticket sa gyapon. Kaya di yan kagina sa pag-briefing sa wala sa media tani ang lakson ni bala manghatag sila tani car pass bala sa pwede lang da makalabay galing kay do kabudlay na para sa bitaw. Nung agyan pagid kay basirado, sarado kapag kahapon na bala no para sa mga bitaw sinika mismo man sa mga kiosko da. So dapat ang advice na kabitaw no mangita na lang sila sang pwede agyan. Okay, may rerouting naman mo. Na pinagid dra ka good choice action Eric mo gina sa may dalan Gatuslaw kung going ka north kag south no so dra gid kami na maagi ang pinaka common lang gid nakagapi naka-accessible nga dalan na sini action Eric. Gani. Gati so far sa may NGC no, okay man. May mga arap padayon di gyapon ang live band ang sa may plaza. Arap man sa gyapon buwas ng adlaw ini sa may Lacson kay sa may plaza daw mo gini ang may mga sikat gid lang mga banda generic no. Luma naman Bernes ng adlaw 21 is punuan day na naman. Ang pangabay naman sa kanahan kaway pa hindi magulan kay ang mga kakauturan natin dara naman na sila generic no magabawi-bawi sa ila sini nga baligya. Ay di sila man kadlaw nga nag-ulan-ulan sa action Eric. Gani. Giplaza sa mga nagabaligya diri sa may syudad sang Bacolod nato. So for action Eric, sa diri pag-obserbar pagbibot sa may syudad sang Bacolod wala man sa mga dalaguan gid nga mga insidente nga naguntad kag tingin kumpirmar man sa aton sa pila ka mga police stations no, station commanders sa ilang mga area wala sang may mga na-record and sinika kabay pa sa nabilini nga 3 days nang ginapangabay ng gidri sa aton kooperasyon sa gyapon sa aton nga mga kauturan kay gina nagpanugyan man ni si police captain of Vincent Tendon nga deadly kay bladed weapon hindi man pwede dira sa may areas sang Lacson. Ang nabatol samtang nagainom-inom kay hindi pwede makalagaw kag ang mga valuables reactionary no. Bawal mag-inom nga nagadala ka beer nga nagalagaw-lagaw ka. Bawal in action Eric. Kapag smoking in a public, kada mga pagamitan dara nila, base maglagaw ka sa Lacson mo, yung mga lintas, isang taglimahon ka gold mo sa mga liog na hindi kung pwede, parang likawan action Eric, nakawala ka gid basulon dira, kung madulaan ka, no? Dapat sikeron mo ang mga gamit, hindi pag-isaligid sa iba, no? So amoy na ang kanumbong dira sa area ni Police Captain Paul Vincent Tendon action Eric. So para action Eric, ang ato na diri nga sitwasyon, wala man sang kinagamo, matawhay kag masadya sa gyapon diri ang syudad sang Bacolod. Amoy na ang latest update diri sa may syudad, ini sa Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Salamat ginaksyon na Zil Minardo reporting live dira sa Barangay Singkang sa bag-ulan natapos nga bypass operation sa Police Station number 8 led by Police Major Jory Puerto. Balikan na lang karon sa Aksyon Zil Minardo sa dugang niya sininga natipon nga aksyon balita sa balik niya sininga pagpangalagad
May gabi dira kay Mr. and Mrs. Kuya kag ati ta Japit Piokid Barara naga-monitor sa to sa Facebook Live. Salamat gid kay ate kag kay Kuya Japit Piokid Barara. Naga-monitor gid sa aton sa nga pagpangalaga. Si Erning Horilia, si Nens Gatilao, Sonia Burns, kag Armando Gabang, kinatamyag kamo ni manang Lorna Mabakyao Horilia. Nagapaurok-urok man pamati. Sa kay Madam Gloria Dislati Sombito and family dira sa Valladolid, salamat gid sa imo sini nga papamati. Paglantaw always kada gabi diri sa to sini nga Facebook Live. Maninoy maing kay banin nagchari sa labasyon dira sa La Carlota City. Manan dira nga pagpaurok-urok kay Mama Betelao sa Binalbagan. Uy, kamusta dira si Mama Betelao sa Binalbagan? Manang Bekelao, kay Kumarita Jan Silao, kumparing Albert Adlan, Toto John Bergjud, Philip Jud, Alkim Jud, kay kumparing Jekyll Jud, kay Ahado Aljan, Nene Lao dira, good evening lang. Pump Boy sa may shell dira sa Binalbagan. Gamonitor gito sila permi kada gabi. Amo man ang mga empleyado, security guard sang Biscom Binalbagan. Labi na gid si Miss Nora de Mibildo kag si Mr. Levi Frias. May gabi dira kay kumpare ko Stephen Oy, kay kumari ko Angel Oy, kay Ihado Koichi, kay Toto Samuel Oy, dira sa Barangay Takuling, nagapaurok-urok gid sila pamati sa Action Night Patrol Program. Salamat gid sa inyong pag-monitor. Sige, ang iban karon naman check tarang report na gikan sa aton sa mga correspondent. Unaon ta report live gikan sa First District, area sang Tuboso, Calatrava, kag syudad sang San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Yari ang mga update panibago nga balita ni Action Nelson Pateño, line number 3 sa report. Son, may gabi, please come in. Yes, aksyon na Eric may gabi kag sa aton sini nga mga kaaksyon mayo nga gabi gid sa amon diri medyo matawhay ang panyimpo aksyon Eric kag ti wala sang pagtupa sang ulan kag medyo mapaang ang timpo dire sa aton sini area of responsibility. Wala man sang mga dalagko nga mga na-record nga mga events sa aton sini nga mga area guro naka-focus tanan dira sa may syudad sang Bacolod. Kay pila ka mga police officers kag katapos ang militar na istorya natong kaina daw ang ila concentration daw ara tanan dira nakasentro. Labi na gid nga daw maabot kuno si Papangda. Si presidente. Oo. Di siling nila daw sugod buwas nga adlaw. Amo nang adlaw kuno sang ila sini nga pag dira pag concentrate sang mayo kag basi may mga dugang kuno nga mga pwersa ti ang balita action Eric ang pila sa among sini kapulisan nga pang-deploy dira daw 24 pa kuno mabalik sa ila area. Correct. Okay, ti malawig makuan pa, malawig-lawig pa nga inadlaw. Malawig-lawig pa kag ti di man na dahil magdiretso man saya mo sa ila sini station. Paway pa man na. Oo mapaway-way man kadali. Asla kati siyempre makapoy-kapoy man mo. Okay, ti babad mayo da mo. Babad sila mayo da sa Bacolod da. Mga subong kati ni sado kainit do tulutawhay ang simpo. Ang pila sa amon sini ngani nga mga kinilala di nga mga personalidad sa Calatrava na kuno da. Correct. Nagapipara na sila, pangita na sila sa mga balay-balay kundi hindi maka-standby anay for pila ka mga adlaw. Kaya ma-observe sila kuno sang Mascara Festival. Daw hindi ko malimtan ang bal ni Police Major Lumian Lidawan nga gusto gid sa mag-witness sang sang maskara. Tiara gid sa kaina. Kaina? Pero pag-witness dali dapat ang nag-witness sa maskara sa Pizza 22. Diba si Makadto sa para sa ginaya ng pa-drug test. Na pa-drug test sigliya. Kaya ang street dancing competition sa 22 mo. Oo,
Oo. Kung gusto niya ma-witness yung maskara, amo ng 22. Oo, mo 22 ti basi kung makalusot man to si ate Oo. Oo, kagaya si Bunso. Oo, basi makaladto man sila daw mo nang ano yaman mo. Oh, ito importante nga i-remind mo sa permin mo ang GNG tubangan sang PNB Lacson. Oo, parking ka lang layo kay daw sira ng lakson. Oh, limo parking di sagwa sang Lacson kay lakat ka gida kay di pwede ka sulod sa lakyan to. Oo, I-remind mo grabe. gida sa limo ang GNG sa Lacson ha. Oo, Sa Pudson. tubang sang ano dabla sang kundo. Oh, dito bangan PNB Lacson Ikaw na ah. oo. PNB Lacson Food Zone narata sa sulod Food Zone ang GNG. Oh, Kita basta- damo na banda kusko sagwa mo basta dira sa sagwa Mugani. mo makaon na basta katultol GNG. Oo, kag ang lakson do na puno na nadatanan ka mga ano na Stage. stage na dira kag grabing ano no ga. Ti sano ka malagaw diya sa Sabado? Ti video busy man tas ni man. Sabado busy? Way Oh. mang klase? Ha? Way mang klase ang Sabado? Di may obligasyon pa man ta mo, lain. Ah? May obligasyon pa tang lain. Sa Sabado? Oo. Domingo. Sabado kag Domingo. Ate, Biyernes, buwas ka na lang eh. Para sigurado. Basta sigurado kaya nga malusot ni ko da. Ate, sigurado malusot ka muna da yung punto da. Bahala na da maskaraman kun hindi Pero mas na mahigit mga saray ka, di mo ka enjoy ka man gamay. Mo gani man galing kay dollars presyo da. Dollar. Dili ka sa GNG, gani ka hindi. Dollar eh, man tao, nga rito bado, man simo man. Hindi ka na maminsar ya sa dollar. Dili ka na sa GNG, kay piso-piso na diya. Nan. Oo. Busog ka pa. Oo, mo gani. Ah. Hindi na paramduma, balang dollar, bla. Di ka na sa GNG, kay Di sa mga kuya secure nga ka na, arada sa namit, Bacolod, namit GNG, pa. ha? Hmm. Sa mga kuya nga aranas Bacolod da. Oo. Ginji. Nan. Ara sa tubang pinbase Lakson. Amo na tang tirada. Parking na kamuda sa kundi ka mo pangita. Parking medyo layo. Parking, Lakpan. parking mo sa safe nga lugar. Oo. Tapos hindi kayo pagbili ng mga dala nyo sulod sa salakyan. Correct. Nan. Kag tapos ang daladalon. Hmm. Kag importante nga hindi mabili ng yabi. Nan, isa pa gina. Kaya gusto ka lipaton, mas lawas tao mo. Kaysa ka mo tao vlog, masira mo ng pirtahan mo. Gahigop ko lang sa papabinsaror mo, sa yabi mo ito na nabilin sa lakyan mo. Kag hindi ka malipat ka magdala duplicate. Nan. Kaya importante na. Correct. Kaya bala na da mabilin, at least may duplicate ang imong ano. Amo na tang tirada. Kaya para lang imbis nga galingaw-lingaw ka to, at least una-una mo daw ano mabla. Daw. Kaya ano ni nang libre nga daw wala ka bala may ginakabalakan. Kasi muna diri sa Banwas ang Calatrava action ni Rick Bogidan nga guso. 3 ka adlaw nga tagtaganay sang ano de Gracia. Sang? Gracia. Abaw, timayo Oo. gina. Ang mga grasya nga nabaton sang kapin sa 300 ka mga pumuluyo household atong apektado sang audit bala last year. Ati ang ginapaabot nila apit man sa katuig no ang audit. Gani. Ati nabaton na nila kay na action Eric. 3 kadlaw gid nga tagtaganay abtan pa kay nang gabi. Oo. Hindi gid magwanta ang tao sa may evacuation center sang Calatrava actionary kay man ti amo ni ginapabot nila mo ti mix man ang emosyon sang iban nga akaladto kay iban dito pa lang sa ila mga barangay gin pang determinar na bla kung maka-avail sila o kung hindi. Di may iban man nagambal nga ang iban niya nakabaton pero ang balay daw wala man niya natandog ni Udet. Muna bla. Di mayo na. Mo gani. Dapat na natandogid. Ginabatol nilang barangay. Ang barangay nga muna abing nakalatabo nga si Suanso wala man na yan na damage sa balay nga tuto sa yaman, galinyat sa yaman. Ay gali. Daw hindi kuno patas. Ayun. Ano na kaya muna na. May ara ato nang listahan to. Batuno na lang nila kay kung sino nga to sa lista muna ang mahatagan grasya actionary. Gina mga alas city na medyo nakanay-kanay na medyo matulutawhay na nakapaway na aton sini mga
katapos ang DSWD nga nagapanagtag sang grasya kay na hindi man lain man nga mga amount depende sa pag-assess ang barangay sa ila sini nga mga puluyan sang nagligad nga tuig sang ginabira sila ni Odette Action Eric. Sa iban nga balita, another attraction sa Banwa sang Calatrava kung madumduman mo lang nga nagkadto di si manager. Oo. Nagpa-picture to sa sa footstep to. Oo. Subong ginbuksan na sa publiko. Ginbuksan na 193 steps. Wow. Grabe kataas kayo na. Kag makita mo na ang Balamban, Cebu. Ginbuksan sa publiko ang Skywalk Action Eric nga isa sa mga tourist attraction man sa Banwa sang Calatrava kung ikaw magkadto diri sa Calatrava. Ini siya makita dira malapit sa Eco Park kung sa diin adjacent lang sa dumping site sang Calatrava nga basurahan pero basurahan gimo nga Eco Park limbutangan sang Skywalk kag isa sa nangin attraction diri sa Banwa sang Calatrava. Wala labot nga may mga unggoy kami di nga gainom soft drinks. Isa pa na sa mga attraction dis Calatrava. So hindi lang tanan Bacolod daha kadto makamudibla. Oo. Na. Imo bag daw tiga paabot man ko sa kay manager. Sila malusot sa kasamusti sa sako pa. Muga ni man December maskaray. Maskarati tapos ni kabalo ko balikan man to. Gani man. Laban. Kadaw kinalanon kadang imo sinilawas. So man Eric ang pila sa mga impormasyon na balita naton nga madulong sa sining gabi para sa action night patrol. Gikan diri sa Banwa sang Calatrava, ka-aksyon nyo Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Salamat gid Aksyon Nelson Patiño reporting live gikan sa First District, area Santo Toboso, Calatrava, kag siyudad sang San Carlos. Boy, may gabi dira kay Kagawad Peter Maymay Noble ara sa aton sining live streaming galanta sa aton sining Facebook live ay Kagawad Peter Maymay Noble and family dira sa SP Village kay Boss Rex Mustang da kay Toto JR da may gabi lang Alat sa daon naman na report balos ni Aksyon Roger Gotib gika naman sa Segundo Distrito. Mga aksyon balita gika naman sa area sang Cadiz, Sagay kag Escalante. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon, Night Patrol, Aris Aksyon Roger Gotib, line number 2 sa report. Jer, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, may gabi sa aton mga ka-aksyon, sa aton si Aksyon Eric, mga balita, gikan diri sa Maya, siyudad sa Cadiz, kag norte nga ba sa probinsya sa Negros Occidental. Ang isa nga Aksyon Eric, sinibalang biktima sang pagpanglutang diri sa bahin sang Barangay Bato sa may Purok Bagong Lipunan ini ang natabo alas 11 pasado takmasang gabi ang biktima nga isa ka lesbian o kung tumboy ang nagapadayon sa Yapon yara Eric sa bahin sa Alfredo Marañon District Hospital kagapadayon siya ginabulong bagon bangkat may nakaangkon siya sang pilas sa duhagin niya ka mga paa kag ang iya siniga pahayag nga ti ang pahayag sang pulis nga si Pulis Corporal Elmar Idanyo, investigador nga hindi naman gali kinanglan siya nga i-transfer gid dinhi sa hospital dira sa may siyudad sa Bacolod kundi diri na lang sa Alfredo Marañon District Hospital kay true man ang balang nagigo blaway man gid nga operahan gid siya sa duha gid niya ka mga batiis nagigo ang
mga bala sang ginapatihan kaliber 45 pistol kag gamit sang biktima sa paglutang sinisaya nga sa din at large sa siyapon ang gamit sang suspect sa paglutang sini biktima nga ang suspect at large sa siyapon gikilala kay James Dorimon alias Juros, legal sa Pinaron sa Barangay Manchica, Banwa sang Calatrava, kag iniya si Rinilin Bato-Bato y Flores, ang 19 anyos nga tumboy nga taga Barangay Bato, isa ka senior high school student. Iti mo ini siya ang pinason. Ti may mga sapaya kay inasang pulis nga si Police Corporal Elmar Idanyo nga ang lantaw ng motibo pangimon base man sa payag sang biktima kay suro sa ila sila nga pag-interview pagprakusisa nga ang ginapormahan sang suspect nga si James Dorimon kag subong man sini ni Jinilin Bato-Bato isa lang ka girl. That is why nga may pagpangimon pero may nabaton kita nga report bala galing kati hindi naman ato na bini mapamangkot si James Dorimon kasi at large man siya mo. Kay may mga nagagwa karong balita nga hindi man ni nakapayag di giba niya si Rinalin Bato-Bato ining tumboy sa pulis ka ang kinlutang siya samtang nga istoryana sila sang duha pag niya ka mga abyan man to nga purong babayi sa hikad siyang dalan diri sa may Purok Bagong Lipunan sa Barangay Bato kagabi sang matabo ang pagpanglutang pero nagagwa bi siya iban nga mga report nga ang pagpangimon kuro hindi nga ang suspect nga si James Dorimon ang nagpangimon diri kundi nga nagpangimon amo si Rinilin Bato-Bato nagpangimon siya tungod kay ang iya sining nubya-nubya ginapormahan ni James Dorimon. That is why nga nagpangimon ang ining lesbian bala ining tumboy na iya sa report porte ang investigasyon na bisang pulis nagabase lang ini sa payag ni Rinalin Bato-Bato nga posible nagpangimon ini si James Dorimon. Kaga may mga report pa nga ang armas nga caliber 45 na agaw lang ni James Dorimon alin sa kay Rinalin Bato-Bato kaga mo man to ang nag-agaway siya sang armas kag dito pagkalupok na igo ini si Rinilin Bato-Bato. Kaya pagkatapos naman sila nagpalagyo iniya si James Dorimon sakay sa iya nga Euro nga single motorcycle apang mga 20 metros lang ang distansya lin sa tatabuhan sa insidente naglapaw ini siya sa gutter kag nagtupa to sa katubuhan dari so ginimo niya nagsuhot na sa katubuhan para makapalagyo kag ginabandonar na lang ang iya sining motorsiklo nga na-recover man sang kapulisan. So tiway kita sang bangkoton ni si James Dorimon kung halimbawa maging nagapamati siya subong kag mag-surrender siya kag kumatuod gid man ini ti makapamag-an man siya sining kaso ang iya sining testimony kasi sa nagagwa iya balita kag base sa investigasyon sa kapulisan sa interview na kay nasang aga sa kay Police Corporal Elmar Idanyo nga nagpangimon si James Dorimon that's why kinadto iya gid sa Barangay Bato ini si Rinilin Bato-Bato kag pagkatapos gintiro. Pero lain naman karon ang bersyon sa balita kay man ang armas kuno iya ni Rinilin Bato-Bato nagpangimon siya kay James Dorimon kay ang iya nga ang iya sining nubya-nubya ginapurmahan man ni James Dorimon. So makaklaro tani sini si James Dorimon nga makahatag man siya sa iya nga panaysayon kung bala kag maturnover itong armas nga caliber 45 pistol nga dinala niya nga suno sa report niya na agaw ya lang halin siya kay Rinilin Bato-Bato Action Eric. So at large siya kag ginahulat na lang ni si Rinilin Bato-Bato maka-execute sa affidavit kag ang iya to nga mga upo dito nga witness sa pagpanglutang si James Dorimon kay na-recover man tong 3 ka basiyo
sang basiyo sang bala sang caliber 45 pistol kag positive identified ang motorsiklo nga gigamit nga gitaw vehicle nga mong ebidensya sa pagpasaka sang kaso Aksyon Erika. Sa dugang panaton nga mga balita diri sa may siyudad sang Cadiz by pila ka mga balita pa rin kay man ang report Aksyon Eric nga may ara nga mga ginpang saylo na nga mga detainee bala no diri sa PNP Custodial Facility nabuhinan gid mga 11 taran ka mga detainee nga gin-transfer na sa Bureau of Jail Management and Penology kay na alas 9:45 takla sang aga gin-turnover na ini sa kay Jail Officer 2 Jover Valenzuela ang kagsubugman sa kay Senior Jail Officer 3 Darius Borja nga mo Deputy Jail Warden sang Cadiz City Bureau of Jail Management and Penology. Sa day Mark Paul Maro, si Mark Dulen Abuan, mga ang kaso sini daw prostrated o kon ang kaso sini homicide, no? Ini si Randy Presaldo, Reynaldo Ciliado, Mark Abanel, John Mark Sequesta, sino pa gindi ikapito si Melvin Abgil, Ronnie Escobedo, si Cornelio Baril gali ang apelyido ya, no? Si Jim okay di bigay balano na ko ni, no? Jamie Paruinog kag si Ruela Barilia. So mo ni mga 11 tanan ka mga detainee nga gin-transfer na sa Bureau of Jail Management and Penology. So mayara 26 tanan ka mga detainee, so mayara na lang subong nga nabilin nga 15 ka mga detainee sa sulod sang Bureau of Jail o sa sulod sang detention cell custodial facility sang Cadiz City PNP. So far, amo na yung akto mo nga report, Aksyon Eric, gikan diri sa may siyudad sa Cadiz, kaga norte kamay sa probinsya sang Negros Occidental. Si Fiscal Benjamin Maidong nga pamati man sa aton subong kag si Ma'am Linian Maidong amon nga parole and provision officer diri sa may siyudad sa Cadiz, Aksyon Erika. Para sa Aksyon at Patrol, ni sa Aksyon Roger Gutim nag-report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ayos, salamat gid Aksyon Roger Gotib gikan sa 2nd District. Ari man ang sa report ni Aksyon BG Pasible. Natipon nga maaksyon balita gikan naman sa 5th Distrito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon DJ, line number 1, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, no, kag sa aton sining nga mga ka-aksyon nga naga-monitor sa aton sining pagpangalagad sa sining nga gabi. So far, magulugal umon ang aton sining iyang panahon sa karon diri sa may bahin, no, sang Pontevedra kag mga kaiping nga mga kabanuhanan diri sa may sur nga bahin sang Negros Occidental. Anyway, ginalabot naton si Police Major Clifford Batadhay, ang hepe, no, sang Hinigaran PNP. Inimay kang tanan, no, sa pag-checkyear naton sa ginahimo nila nga preparation, ano na bala ang mga tikang nga ila sila nga ginadihon sa karon kay manti solo-sobra isa na lang kasimana, no, sulod na ang bulan sa Nobyembre kag ti Filipino sa 3R ti tradisyon na ni naton nga ti pag November 1 kag 2 ti tuiga naton nga okasyon ining All Saints kag All Souls Day. So suno sa kay Major Batadhay, nagkigsapol na sila kahapon kaupod ang 24 ka mga barangay kapitan sang Hinigaran. Ini may kaangtanan sila sinaginahimo sa karon nga security plan
para sa kalagkalag sa sining nga tuig. Suno sa kay Major Batadhay, may ara sang augmentation ang mga barangay tanods kag maiga-deploy man nga mga force multipliers sa mga identified kag mga Catholic cemetery. Hitubtub sa karon suno sa kay Major Batadhay, ongoing ang ilang sinikaron nga preparation para sa sining kalagkalag. Dugang padri, mga more or less 4 ka mga sementeryo ang mayara ang banwasang Hinigaran. Ginatingwaan man suno kay Police Major Batadhay nung timabutangan sang PNP personnel kag DRRM responders bisan pa paano ang mga malayo nga mga sementeryo kay manti way taman ginapangyo no basi may maglain ang pamatsyag no magtaas ang alta presyon or magkalipungan daabi di at least no may gahatag sang first aid sa sining pilaian naton sining mga ka-aksyon nga ti magabisita sa ila sining iyang mga himata. Suno sa kay Major Batadhay, may mga magarubing man sa sulod sang mga sementeryo no way panilabot sa mga ara na niya sagwa nga naka-standby nga mga kapulisan. Mag-start nga iga-establish ang visibility sang PNP sa 31 no this coming October 31. So isa kadlaw antes ang November 1 mayara na dira sang makita nga mga kapulisan sa mga sementeryo sa may banwasang Hinigaran. Ginalauman man ni Major Batadhay nga magapagwa sang resolusyon ang konseho sang Hinigaran tuhoy sa mga igabawal nga mga dalalon sa mga sementeryo, partikular ining mga ilimnon, no, baraha, videoke, kag mga bladed weapons, ining mga matalom nga mga bagay susuno sa hepe, bawal ina nga igadalon sa may kung magbisita no aton sila mga ka-aksyon sa mga sementeryo. Since nga daw halog-halog naman ang health protocols suno sa kay Major Batadhay, hindi man malikawan nga makaupod ining kabataan sa pagbisita sa pilaiyak ka mga sementeryo sa may Hinigaran. Pero gina-encourage ni Major Batadhay ang publiko nga ti sa gihapon na magsuksok sang face mask kag ti sundo no ang mga health protocols kimanti bisan pa nga naghalog na kita when it comes sa aton sining mga safety protocol sa gihapon no ara ang COVID-19. Wala sang oras nga ginhatag sa pagkadto sa mga sementeryo, so meaning anytime na makakadto ang publiko sa mga sementeryo, partikular na sa November 1 kag 2 action na Eric. Pero sunod sa kay Major Batadhay, may curfew sa gihapon ang mga minors kag di gina-ekspektar sang kapulisan ang volume no ang kadamuon sang mga Hinigranon nga magakadto sa ila sa iyang tagsa ka mga sementeryo kung sa din magabisita sila kaya man ti suno sa hepe hindi man lang niya mga locals lang ang ginalauman nila nga magabisita kaya man ti may ara man from other islands no or other places nga magapuli diri sa probinsya kag magabisita man. So isa man sa mga ginalauman sang kapulisan among gutok no sang traffic dira sa may nasambit nga banwa. So far 100% naman nga preparado ang Hinigaran PNP para sa sining kalagkalag kag 100% man nga since 2 years no sa kay Major Batadhay ginalauman gid nila no ang madamo nga mga tawo nga magakadto sa mga sementeryo. So sa ti puno-puno gid ni no gina-expect gid nila ang halos tanan nga mga public and private cemetery. So far, amoy ang aton sining nakuha nga update gikan sa Hinigaran PNP para sa ila siniya nga patigayunon nga pagbantay sa maabot nga kalag-kalag sa Nobyembre sining nga tuig. So di tingwaan ta man nga makuhaan ta sang update ang pilapag ka mga police stations diri sa may 5th district sang Negros Occidental. Action Eric, kiyari ang kabahin gid lang sa aton sa nga interview sa kay Police Major Clifford Batadhay. Kagapon na kami nag-meeting sa GOC kag sa Kwan sa 24 ka kapitanes na to. So may ginapresent nito na security plan. Okay. Ang volunteers na mga tanod sa barangay na ma-open sa ato. Multiply ang ma-destroy sa identified Catholic cemetery no? Para sa traffic
sir, ka sementeryo dira sir, may ara ang hinigaran sir. Ano, sir? May pila gani sir ka mga pa cemetery sir ang may ara kita dira sa may hinigaran. So, pala mo, Mm. may private, may public, kaya sa Tugis, area nga, ano ba, hindi ko pagit, ano? Sige sir, oo. Anong padyo? Basta muna, so, ang mga nanayo ko na bahay ni padyo, ang adjacent na lang na barangay, ang nato dito yung magpa-secure man. Nabatian ang pahayag sang hepe sang hinigaran ng PNP. Balita nagikan sa limang distrito sa probinsya, ini si Action VJ Pasible. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Antes sa ato sining greetings, salamat sa report na aksyon na BJ Pasible ha. Report gikan sa Quinto Distrito. Aring resulta sang STL na yo, i-recap ko lang. Ang first draw kaina 14-10, 14-10. Ang second draw 8-23, 8-23. Ang third draw 19-34, 19-34. Ari naman na resulta sang Lotto 649, jackpot prize naglabot na sa 179.3 million pesos. Wala sa may nakakuha. Resulta 649, 33, 49, 44, 19, 35, 39. Again, 33, 49, 44, 19, 35, 39. Lotto 642 jackpot prize, wala sa may nakakuha, 16.8 million pesos. Resulta 642, 33, 1, 2, 22, 19, 25. Again, 33, 1, 2, 22, 19, 25. May kapitira sa kay kuya ko Carl Macoring Jr., ang driver sa patrol car sa police station number 10. Mga kaupdanan nyo dira, may gabigid. Napinagid kay Police Major Richard Pajarito. Si Nanay Evangeline kag si Bibing Artus. Amo man si Richard kag Nining Peruelo. Dira sa Puro Kaisano, Barangay Alihis. Kinatamya kamo ni Evelyn Sinaon. Diding Alojamiento, may gabigid. Sa kay Jeannie Osiser. Uy, ako amigo si Arnel Binares Senior. Kay Junior Ida, kay Toto Andro Mamon Binares. Sa mga Binares family dira sa Barangay Alis, happy listening, happy maskara. Sano ka pa rin malagaw sa GNG? Kay amigo Sammy Roger Awing sa Hermelinda Homes sa Barangay Mansilingan, nagapaurok-urok man pamati sa ato siling pagpangalagad. Salamat gid Manjo Arniho. Paring kedanon sa guys sang Tokyo, Japan, may gabigid. Tami ako dara si Papa ko, Agapito Montes sa Irigasyon Talok kapamatigid sining ni Jean Montes. Scout Ranger sa Binarbagan, may gabigid. Kaibon Butcher na sa Germany ha. Saya dara nga Mr. Kaga, saya dara nga anak. Nagatamya man si Ibon Butcher sa Germany, saya pamilya dara sa may Banwa sa Morsya. Kay Migota Amado Laduwa Jr., may gabigid. Sa Morsya, Helen Isko Sarita. Toto Asis Mahinay da sa Pangasinan, Milili Oligo sang Vanis Capes Tangob, sa kay Nora Villalon, Mr. and Mrs. Donald Caglea Cabasag and family, Christine Minyes Villalubos, kay Migota Jonel Halurina, manandara nga pagpaurok-urok, kay Rayjan Tan Villalon, good evening. Kay Migo ko da Armando Cabiles and family sa Canada, pare i-chat abiliwat ng imong panawagan to bla. Kay basi magsalat naman ta. Kay Beth Botal Pilayo, good evening da. Hacienda Logway, tamya ko dara si Tisoy Umi, iking kag si Kari. Alin kay Mario Olvido Aquisa. Lucky White Glue. Nagapamati sa ato, no? Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa Barangay Minas, Sipalay City.
Kami ako dara ang akong nga sister sa Tangog, Mrs. Alvarez, Nits Mercado Herrera, Inday Lina Mercado Herrera, Bustamante. Dira sa Alvarez Store Tangub. Alin sa Rochester, Minnesota, USA. Alin kay Vanessa Kagdokmat Mayo. Noel Magbanwa Lagos. Manandara nga pagpaurok-urok. Sininya, good evening. Actually, Rick, ask lang ko how about mga provincial government offices sa PNB. Ati, ga-enjoy man sa sa maskara. Court Nathaniel de la Torre, daga monitor sa Purok Duluna na Sindaguba, Central Maaw. Eddie Jones Kalinaw, good evening. Kay Jolly Levado, kita kits buwas sa gabi sa GNG Bar. Tultulan namon galing. Ati, oo, mga tultulan yung ginada sa food zone. Sunod na kamunta sa food zone, tabangan kay PNB Lacson. Hindi ka mo magtalang da. Tami ako dala mga taga-Buhian Galon, kaga Perido family, tita kag tito Zel, Chologo and family sa Barangay Tangob. Rin na kay John Chologo, sa kay Similia RG, good evening. Pamilya ko dala Francisco sa Escalante, Tia Ninik, kaga Tioy Jose sa Don Salvador. Alin kay Alma Francisco Antuki. Jeffrey Arcuyo, shout out lang kay Michael Gargoles. Kay Janilo Sansino dira may gabigid. Kay Lolita Fabila. Tama lang si Fred Fabila, gapamati gid subong. Salamat gid. Magabalik anyo sa patutuan pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay
nakaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pretty, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala man message. siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa sigong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian yung kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami isa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan ko sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos lang Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo ga panghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano, kung magklase di? Kung sana, ano lang, ako makulang. May pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila bilang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko per may makamit, tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan per may sakon, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko dyan, wala sa anak ko baan ko per may kasi hindi mo ko madala sa top. Siyempre kay isang bigado lang, basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... One, Ikaw ginang valedictorian. message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naghatag sang ligat. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tabalagad last kag final stretch ay patutunan balikan ta to sa Patrol 1. Balikan ta si Aksyon Zel Minardo. Saya sila nga final report sa aton sila nga pagpangalagad diri sa inyo para tuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Mike Patrol, Field Report. Aksyon Zel sa balik report, please come back. Action Eric, nakumpiskar ang 27,200 pesos nga balor sang iligal nga droga sa isa ka persona sa drug bypass operation sang Bacolod City Police Station 2 subong nga adlaw, Octubre 20, 2022 sa Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Ginkilala ang nadakpan nga si Adrian Sadoria, 22 anyos, isa ka street level individual, wala sang trabaho kag residente sang Gargarena Street, Estrella Subdivision, Victoria City. Nakuha sa suspect ang lima siya kakasabuk, may kabugaton nga 4. Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itlugan sa mga lamok.
ulao ng tubig na nagatili. Sa karon ang suspect yara nahudong sa Police Station 2 kag nakatala na nga pasakaan sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 Section 5 and 11. Ang ini nga balita ginadulong sa sang life extension of vitamin D3. Ini ang dekalidad matinlo kag scientifically formulated nga sa isang vitamin Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salamat gid Patrol 1, there you have it. Kabugo sa pagpangalagad sang Aksyon Night Patrol. Webes edisyon, balik naman ni buwas Biyernes. Ato sa mga patrol la yun at reporters in action. Nga nagpangalagad, karong gabi, Aksyon Roger Gutib, Nelson Pateño, BJ Apasible, Aksyon Zel Minardo. Back to back sa itong piloto, Aksyon Niño Bugina, News Center Aksyon Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer, Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT expert Sir Elwin Utilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Syudad sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Pinacanas, sang Batang Suay, sa Kalas Home Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang yunagad ang naman Action Night Patrol. Ako naman si Action Rick Magbanwa, nagsiring adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat natin magtulog, magpangamuyo. Sa papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balito na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio!